Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City Jazz, may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, may gabi. Action Brian, mayong gabi, no? Mayong gabi sa aton mga listeners. Medyo nagpalayo na si Bagyong Igmi, amo ni si Bobby, malayo-layo na sa aton PER. Ang nag-apekto karon amo ni ang habagat o southwest monsoon. Nag-apekto diri sa naminan kag central sang Luzon. Kag mapatyagan naton ang medyo kapaang karon sang aton palibot, no? Gaw ay idahangin kinagalikaw na ang direksyon sang habagat diri sa aton. So dito sa Batanes kag Babuyan Islands magalumon ang kalangitan nga may dala ini lapalap nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob nga tugay ni sang southwest monsoon kun habagat. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod may pag-uungguom lang ang kalangitan at nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin naman ini nga mga pagulan. Alin man sa gihapon sa habagat o southwest monsoon, ginaugdan man sang localized sa thunderstorms. Mabatyagan natin sa kapungsuran, may kasarangan na sang may pagmadlos nga huyop sang hangin, nga magahli na bagat na nakatungdan o southwest, ang nag-apekto sa gihapon dito sa naminhan, kag nakatungdan nga bahin sang naminhan o northern Luzon, nga may kasarangan na sang mabalod ng kadagatan, kag may kasarangan man nga magahli na bagat na nakatungdan o southwest sa iban nga bahin sang Luzon nga may kasarangan naman nga kadagatan. Sa iban nga bahin sa aton pungsod nalakip kita diri ang Western Visayas, may ara kita nga mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin nga halin ini sa nabagat na nasidlangan pakadto na bagat na nakatungdan o southeast to southwest. Nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan kag diri partikularmente sa atong probinsya padayon nga makaagom kita sa may pag-uungguom sa gihapon ng aton kalangitan hasta nga magalumon ng aton kahawaan nga may naligwin ini nga mga pagulan naton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod kag diri sa aton mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sa gihapon sang hangin magahalin na bagat na nasidlangan pakadto na bagat na nakatungdan o kon southeast to southwest maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros kag matawhay ang kondisyon sang atong kadagatan nagapabilin nga sa gihapon nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang
ang pagdulodapyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 8:28 sininga gabi magahunas 0.3 metro ang kanapawon ng taob magabalos alas 2:48 karon sa kagaon sa takos sa 1.5 metro ang kadalumon. Kag alas 5:58 sininga hapon nagtunod si Haring Adlaw magabutlak naman siya alas 5:15. Bas sa aga. Hari kita subong 26 degrees Celsius so 58.8 degrees Fahrenheit. Manay kapugusan sa aton lakat ng tiempo sa gabi. Action break. Tingala ko man halin las 11 kina sa las 3 daw perti ka pinot sang palibot. Bisa nang hinangin. Oo, bisa nang hinangin Sir Gan, why no? Bisa nang hinangin, why? Why gido? Ka panguyab dali. Panguyab dali. Sige. Sir Gan, salamat gid. Mayang gabi. Mabuhay ka, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Mapulo pinot gid ang palibot sa subong nga hapon, ano? So nabatyagan ang mapaanggin nga sitwasyon according to Sir Gani Republica at ibisan din sa mga parte sa aton sining lugar sa Pilipinas. Bangod nga si Igmi at Tuna lumayas na. Una sa balita, una sa aksyon. Mainit-init ang panahon. Asahan ta ang maulanon na namin sa masunod nga mga inadlaw. Sige, Action Radio, Philippine Standard Time, La City 15. Pero sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakesan, alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes kita formally mag-umpisa sa aton nga pagpangalagad ang pag-ubay kag paggiya sa aton nga mahal nga Ginoo aton sini ginapangayo gid sini matiniyon kag sa tanan pang tiniyon kag buligan kita nga mag-alalayo sa kuan ang COVID-19 ang mga nagpositive ano ubayan ang aton sini nga mga frontliners kag kon pwede si COVID-19 madula na no ora mismo pangabayon tang aton sini mahal nga Ginoo para makabalik kita sa normal ta nga sitwasyon. Action Radio Philippine Standard Time, La City, GC6 na kita. Subong nga adlaw, yari na sa Lunes, Agosto 24, 2020. Sa balita, una sa aksyon. Pila na lang ka minutos ang nabilin maka-action, las 8 na. Diri sa Bacolod, ang aton sining curfew hour, nag-umpisa las 8, nagatapos las 4 sang kagahon. So pala uli na kamo hingagaw para likaw sa dakop. 500 ang madakpan kung taga Bacolod ka, 800 naman kung hindi ka taga Bacolod ka kuha na sila bugat na bulsa. Way ni pulo patawad subong kay si COVID-19 way giniga pangilala bisan sin o dapuan niya. So ining mga protocols karon kag mga guidelines or rules and regulations, mga patakaran, ordinansa dapat sundon ta para sa ikayo naton. Anyway, sa monitor na kamodri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamoto kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938-225-5017. Sa mga viewers naton, bisita lang sa comment section. Ibili lang ang mensahe nyo kay sigurado kong iban way gid man nagalantaw tuto kundi ginapatukar lang ila sining nga cellphone o kon internet o kon ang ila sining nga unit dira pero naga-true trabaho bala nabasahon tara karon isa-isa. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na tob-tob las sa 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba ang mga dalag ko nga balita lokal sa aton sini nga pagpangalagad? Mga balita nga nagalinagumba subong nga adlaw daw damo patay sa pila ka mga kuanaho sa pila ka lugar diri sa Western Visayas sini nga hapon may panibag-o na naman nga datos nga ginpagwa ang Department of Health Region 6 mga kaaksyon plastar ko ni karon. Diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon, bati masubo nga balita kay isa naman ka nagatrabaho sa call center agent and hinablos mismo
ni City Administrator M. ang napatay bangod sining COVID-19. Kag ang staff iya ni Councilor Israel Salanga. Amo ni siya nag-upod sa pagsugat sa mga LSI, mga OFWs. Ginatake siya makaksyon hilanat, ubo, trangkaso, gindala sa ospital, way ginpasulod kay nagbuta na, gin heart attack sa sulod sang ambulance, napatay. Pero klarohon naton, wala pa sang result ang iya sining swab test kunin ni siya ang positive or negative sa COVID-19. Klarohon tana kay kadamo sang advance mag-isip, advance nga information nga nag-positive kuno ini sa COVID-19, way pa sang result mga kaksyon. Klarohon taniya, hindi ta magpanguna sa sala nga information. Action firing line. Samtang sa iban nga balita mga kaksyon sa ton sini nga pagpangalagad, diri iya mga kaksyon sa 28 to 31. Amo na ni ang ginapaabot naton nga weekend lockdown diri sa Bacolod kag sa probinsya. Pero iklaro tagid ni kon din nga parts sang probinsya kay ginlawag diri mga lugar nga ipaidalom sa swab testing mga kaksyon ang mga pumuloyo nga dapat sila mismo ang magapa-swab kon subject sila. Amo gid lamang ang silay, Talisay, Bago kag Morsya. Di may ara na gani isang isa ka syudad action nga nagpabalo nga wala sila nalakip sining swab testing nga ini. That's why ang lolo lockdown nga ini limited lang sa pila ka lugar sa probinsya sang Negros Occidental. But diri sa Metro Bacolod, totally 61 barangays lockdown. Umpisa ini sa 28 mga kaksyon. Action firing line. Awan ang mga information nga dapat naton klarohon karon dugay-dugay. Kag laktan ko lang ni gamay nga istorya ay isa iya ka amay linabo o kon binuno yang anak niya patay. Action firing line. Dito ini sa may sa may barangay Kudkod, syudad sang San Carlos mga kaksyon. Amo na ning sitwasyon naton pero may naga binon anay pa kag mag-amay pa. Action firing line. Wala nag-intindihan na sa ila sini mga pangabuhi mga kaksyon, binuno patay. Samtang sa balita pagid sa Bacolod, napatay nga frontliner nga staff ni Councilor Salanga ginakabig lamang nga suspect. Amo nang gin-mention ko kaina, suspect pa lang, hindi pa to totally nga COVID-19 ang ginkamatyan. Remember nga gin heart attack ini siya sa sulod sang ambulance according sa report mga kaksyon. Kag trangkaso, ang mga simptomas actually ti daw kwani the COVID-19 kung basihan ginaton pero ti amo na hulaton tang result. Councilor Rojas nagapilar sa mga LSI nga kompletohon ang ilang mga requirements isa ka semana antes ang ilang nga pagbiyahe. May mga LSI kuno nga nagkadto na lang kag masakay sa terminal. Way kuno mga papilis ang iban. Action firing line. Kita mo gidya ka dungol klase mga tao yan Ay nako naman. Sa iban nga balita makaksyon sa Negros Occidental, Liga ng mga barangay sa Negros magausisa kung may mga opisyal sang barangay nga nagpositibo sa COVID-19. Ay mausisa pa lang ni Action firing line. ang COVID-19 patapos na ang Liga ng mga barangay sa Negros Occidental Action Oliver, mangusisa pa lang. Din kay imo iya sa natabo. Action firing line. Daway kay mo ilabot sa trabaho mo sa Negros. So doon di ka mo yung mga public officials. Action firing line. Ay, sus ko mo na ning kinamog ta sa COVID-19. Amo na ning sitwasyon ta subo nga kadamo naging lockdown dahil sa Kapitolyo Provincial da. Kadamo na sa nagkahinabo mangusisa palang tagihapon. Ay sus. Pagpalahuway ka mo kung tamad ka mo sa trabaho nyo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Patuga-tuga. Action Brian Borden. Action firing line. Sa iban nga balita, mang lugayawon kita anay sa masubo man nga balita dito sa Mindanao na naman ano na nga sitwasyon nato man. Action firing line. Twin bombing naman nagluntad sa Hulos-Sulo sa may Kwan mismo sa may Tirante Street, Barangay Walid City, Makaksyon o kon Plaza ini o kon sa Barangay Walid mismo sa Plaza Rizal. Sinigi lamang nga udto ti ang pinaka-latest diri nga nagkalamatay makaksyon subong ara na sa 13. Kag sa 13 diri makaksyon pito gidya ang soldado nga nagkalamatay kag ang iban diri lunsay mga sibilyan.
Ang mga pilason subong ara na sa 19 ka mga soldado, 48 ka sibilyan, kag siyam ka mga miyembro sang kapulisan. Action firing line. 76 tanan ang total sa mga injuries mga kaaksyon nga ara sa hospital. Ti dito may COVID-19 man tumo. Ti paano ni sila karon tatapon man dito man bosus ko nga hitabo. Ang mga tao iya mo na ni sitwasyon taway gidapon ga huna-huna way na niya kahadlok sa Ginoo. Grabe, yati padayon karon ang investigation ng Malacañang ginkondina na ang ini nga pagpangatake kag pagpalupok sang bomba sa nasambit nga lugar sa sinigid lamang nga adlaw mga kaaksyon. Grabe man iya no. Kung madumduman nyo last year 2019 ang simbahan tubla sang Mount Carmel diri man ni sa atubang sang Rizal Plaza nga ini ginpalukpan man tubla sang bomba man. 20 tong patay, dire lang nastubang lang ni. Action firing line. Doon hindi ikatulog ini nagapangatake sa pangbomba yan nung hindi makapatay pareho nila nga tao, no? Action firing line. Ano ning gakatabo na sa kalibutan man, hindi man naton mabasol ading ibang nga tao kay kahimuan, mga tao nga hinabalang basi gusto yung maghikog, basi positive sa COVID-19. Action firing line. Galing dire sa Mindanao, may COVID-19 man kunwa ay may mga tao gid nga animalistic gid yang utok mo. Nalingaw sila ya makit-an nga nagakalatabog ang mga kamot, nagabululag, nagadapings kada gali no. Nagabululag ang mga lawas, ay sus ko grabe. Ay kita ko lang sa mga litrato ka ngilidless klase tabo. Action firing line. Ay nako naman sano pa ni sila pang tumukon sang galing kid di mo sila makilala pa ho. Amo ni taning una tapikan ni COVID-19 kapag kirig-krigo, no? Action firing line. Sa ibang nga balita mga kaaksyon sa national, subong iyang adlaw, ang si Senador laktan ko lang nila, ina ng istoryang COVID-19 kay may nagasinabad-sabad man nga mga public officials. May mga grupo man nga nagapapapil subong ho. Suno ni Senador Sherwin Gatchalian. Ini balang revolutionary bala government kag ginatulod sang isa ka grupo subong. Hambal ni Gatchalian siya aga pasipsip lanay kay Presidente Rodrigo Duterte. Imagine mo na Action Oliver ang grupo mo ngalanan mo ya Mayor Rodrigo Duterte National Executive Council. Tinga ngalan gibi ni Duterte gamiton nyo. Pwede nyo malang guro ngalanan siyang iban-iban da nga doon di nagadya halata bala nga serbisyong totoo to the President la. Action firing line. Tiyang baligat siya liyan, sa mo nga pandemya nga panahon, unahon ta pa ni mga revolutionary ini nga musin nga sitwasyon. Action firing line. Mismo ganing economic advisor sang Malacañang ni Presidente Rodrigo Duterte sa isa ka sinapol to sa Senado. Nahambal gani, siya ni paiwala na anay mga revolutionary government kaya ginaduso na tutukan ta ni anay ang COVID-19, no? Kaya mo ning problema gid subong. Action firing line. Si Senador Rizal Tiveros naman niya naghambal. Siya ni pagiriseryosohon ini mga amo sining sahi nga ini kay panggamo-gamo lang ni sa COVID-19 nga ginatubang ta subong. Action Brian Borden. Action firing line. Ang ilayang nga ginaduso Action Oliver do ka out of context na ginbala sang aton nga ginaaway subong nga kagaw blaya. Kalayo naging kon si Action Richard Rivera pasuna, layo stige. Action firing line. Pamati ni sa subong mayuhom ni sa kalayo sa tige na giding istorya. Are kay sini nga hapon si Undersecretary Vergere gin depensahan niya diri si DOH Secretary man Duque mga kaaksyon. Matapos ipalayag ni Duque nagligad nga adlaw nga blessing in disguise kuno ho ining COVID-19. Ay ano bot silingon ni Duque yaman? Do ginkaloy-an pakita kami COVID-19 sa Pilipinas. Ari man niya mga tao nga natamaan na ni kaalam kung isang nga pang pagwa na sa mga baba nila doon di nagidya amon ni demonyo ni. Action firing line. Siyambal ni Duque sa blessing in disguise kay may ara kita sang COVID-19 sa Pilipinas. Imagine mo na Action Olivera. Ninamitan ka mamati is na? Kaya nga direct ko no nagdasig ang implementation sang Universal Health Program. Ay gali. Action firing line. Sa prangkang istorya, Secretary Duque, Sir Doc, kung ano man panawag sa imo, sir,
ang tao ay nagaamar gani sa mga implementation sa Universal Health Program nga ini hindi man sila gusto magbalasakit. Action firing line. Di kon ara giman ti be it goods pero di bot silingon nga maka-avail ko na gusto ko na magbalik-balik sa ospital kay may ara ko sang ID nga ina. Action firing line. Kamong grunanad kamo ya kiti basi gusto niya mag-start sa ospital plakadlaw ay napabuton giman na nila ining ginapanghimo nila subong na. Firing line. Ambal ni Lacson sa wala gidya tupang istorya, no? Siya nagapakita lang ini nga may mas malala pa gid nga sitwasyon gali sining COVID-19 sa palaabuton. Action firing line. Daw nagaamat-amat gwa ang matudtuod nga istorya sang COVID-19 sa Pilipinas, no? Una-una PhilHealth pa lang. Pila ka adlaw may maggwa ni kuno ganang istorya sang PhilHealth nga ini. Action firing line. Kay diri sa Bacolod, kung mapa-interview lang isa ako ng tagreklamo Action Oliver, madisgrasya gining hospital nga ini mo. Galing kay hindi ko pagid ma-zeroin na bala kay base, bala umatras, bala. Action firing line. Pero hutikan, tara karon Action Oliver, paghambal ko karon sa imo, ikaw mismo makurisong ka matalalabo ning kilay mo kung sugiran takas ang history sang isa ka napatay ning tao sa pamilya nila. Action firing line. Diri na sa Bacolod pero hindi ko pagid mapalayag kay kabudlay na katama evidence sang aton diri subong akon niya palahid-lahid pa lang niya. Hinali gumawa ni ngalan kag mangisog ning na matyan nga ini nga magapanugid sang husto. Disgrasya. Action firing line. Samtang paabot ni presidential spokesperson Attorney Harry Roque Action Oliver nga may ara gid kuno sang flattering of curve sang COVID-19 sa bulan sang September aksyonan. Siya ginapaabot ko ginaya ambal niya. Flattening gali so mga flattering man niya akon man. Flattening of the curve mga kaksyon. Ang sulat ko dito RE. Siya kabay pa nga hindi naton malambot Action Oliver ang forecast before sang University of the Philippines bala nga 250,000 sa bulan sa Setyembre. Do ka kaladlawan gid no. Kabay pa nga maabot ang Setyembre ara lang ta Action Oliver sa 249,099 kulang isa. No, kulang isa para mag 250,000. Sigurado kung mapalakpak naman ni si Roque, yes! Why kalambot? 250,000. Pero isa na lang niya kulang. Ginabalita pa nilang amo niya, no? Isugid pa nila sa publiko ang kapalpakan ng kaisa, no? Action Brian Morden. Action firing line. Do hindi ko ma-reconcile ang akon nga utok, ng isang kablokang utok ko kabos manidaan. Pero magbasa kung kaisa sa mga balita alin sa Malacanang kaangay sini. Dugang ugag ko. Action firing line. Nagaduga nga ako niya nga kamanguis maginamos ni mo. Mga mo ni basa mo amal niya. Siya kung hindi kalambot ni 250,000 sa forecast ng UP ni, meaning mayara sang flattening of the curve sining COVID-19. Aba, di kulangan talang isa. Hindi pagpalambuton to be exact nga 100% nga 250,000. Dira lang taabi sa 249,099. Pwede man 99 and a half basi unano ang isa nga nagpositive. Action firing line. Ay, sus ko nga mga pronouncement ni isang gobyerno taong kisa do kaulugot. Action Brian Morden. Action firing line. Pero magpasalamat kita kay si Senador Bong Revilla makaksyon, ginpasugta na sang doktor nga makapauli matapos gani siya ang gidala sa ospital sa Agosto 18 bangod na kitaan sa x-ray niya nga may pneumonia siya. And tiya mo na, may positive ini siya sa COVID-19. Ang pungsod Pilipinas subong nga adlaw, pila ng aton gani nga kuano? Positive subong confirm 194,252, no? Confirm. Layo pa sa 250,000. And ang bag-o nga kaso subong 4,686 tidamo everyday kahapo or Sabado to sobraman 4,000, no? 59,200 ang aktibo diri, 132,042 ang naka-recover, 3,010 ang napatay. Damo ba no? Baw, halos sa adlaw abi nagasalalaka kag may nagakalapatay. Action firing line. Las 7:33 Action Radio Philippine Standard Time. Ang basang isa ka kwandiyo chatter amalya. Amalya highs ambot sa mga kanding nga may mga banks. After magka-COVID, damo-damo nagwa nga mga langka.
So di na nga FM station ang kanding nga may bangs. Duway naman ang buhok sa tornero. Kaya Action firing line. sige. Anyways, diri sa Bacolod mga ka-action ginakasubo nato ng sitwasyon. No? Kay duha ka mga persona man diri nagkalamatay sang kahapon. Ang isa diri hinablos mismo ni City Administrator ang mga ka-action nga trabahante isa ka call center agent or nagatrabaho sa BPO. Na-check tanay karon ang yagid nga designation dirabe. And mga ka-action ang isa diri staff mismo sang konsehal sa Bacolod nga mo ni ang may dako nga poder sa Action Olivera sining COVID-19 Councilor Israel Salanga. Kaluluoy tao ni Pula Bugtaw duno gamay sa Action Oliver no sang sinugatay sining mga OFW, LSI kag kun ano-ano pa dira. Ang itsura subong ni Councilor Salanga medyo nagliwat gid, nagkuan-kuan gid sa tiamako ni mo nga way labot nga sugat ka sa kagahon maugtas ka pa kung kisa. Action firing line. Gamay diferensya kung kaysa nga hindi mahatag sang gobyerno ga reklamo dayon dan mga OFW, ang mga LSI dira kakunsin upa apor dira ti ang tawo nga nagkuha ni silang concern diri among ayawan kadamukol sa mga reklamo. Action firing line. Ti dira palang daan mga kaksyon sa reklamo sa mga tawo. Daw magkalalaglag ang mga buhok mo yasang pamati sa mga akig diri akig didto. Kung kisa ni mga tao doon di man kinchindi sa sitwasyon ta. Action firing line. Gamay diferensya pa so paboyayawon mo payaw-yawon mo portik sakit mong kisa. Pero hindi taman ni sila mabasol kiti sila nagaproblema man nimo. Tingaton diri ginapangabay nga ti inang kuan vice versa guro maghangpanay sa sitwasyon. Action firing line. Pero ano gibala ang pinaka-istorya sining napatay nga isa ka trabahante sang BPO mga kaksyon nga panibago kag ining isa nga staff ni Councilor Israel Salanga. Although nga na report kay ina ni Action Dale Salazar, pero kinanglan naton mag additional pag kay may mga report action nga ining napatay nga staff ni Salanga gindala pa ni Kunos Cadiz, pero igo gali chikon gid matod nga istorya way ni Colambos Cadiz lain tuya. Sino man ning sagi man pagwa sang mga istorya nga hindi man pud mao na inyo hadong sayop-sayop na to. Action firing line. Ang problema diri sa Sinimat Tinion, sa Bacolod mga kaksyon, wala na sang may hospital nga nagabaton sang mga pasyente ho. Ti dumduman yung nagligad to nga Sabado sang gabi nga naka-interview ko kay City Administrator nga siya mismo break sa balita sa aton diri nga buta na mostly ang ato mga hospital sa Bacolod kag kon COVID-19 patient ang paghambalan medyo alang-alang nga makabato na. Action firing line. So nasampulan gid dayon iya nga mismo frontliner ining staff ni Councilor Salanga frontliner pero ginbalibaran sa hospital bangon ti hindi na maigo pa mo na alangan mo na karon sulayon kagang hinablos mismo sang city administrator pero ininadala niya sa hospital mga kaksyon. Now so dako nga problema diri nakakapugday ang aton nga mga nurses, ang aton nga mga hospital personnel, mga doctors naton, mga medical technologists naton dira. Ang hospital mismo kulang na bangod kung kaisa sa hindi kita gid nagasunod sa husto sa ginapalayag sang gobyerno nga mga health protocols. Action firing line. Ihimplo lang naton naglo-lockdown kita kada Domingo sa 3 ka merkado dis Bacolod. Ang Bacolod public official seryoso sini. Pero ang iban nga mga manugbaligya sa mga merkado like Libertad, pertis pagkatig-a bagol nga mga tao, nagabaligya man gyapon mga kaksyon. Action firing line. Ti gakatol na subong ulo sang alkalde ta sang syudad. Vice Mayor ta nga mon chairman sang ITF. Sanday City Administrator imamo batyagan ta man gurong tingog nila sini nga nagakasubo na bangon sa sitwasyon ta. Action firing line. Pero hindi tagin mabasol totally ining gobyerno kay gahimo gid tikang magluwas na lang sa ibanda nga way gid partisipar abi no ti lockdown ang mga merkado ta sige mayapon baligya sang iban meaning way sila gapati sining COVID-19. Action firing line. Basi mapati lang ni sila guro kung sila mismo natapikan. Online sa firing line. Pero ara sa aton nga linya City Administrator ma'am, good evening.
Good evening, Action Brian. Mayong gabi man sa tanan nga nagapamati subong nga gabi. Aha, bauti condolences sa diri sa family sa Action Radio, ma'am, dira sa imo kag family Thank you. sining napatay nimo nga hinablos. Ma'am, unahon Thank you. ko na lang, ma'am, ang hinablos mo, ma'am, di gi siya gani ka trabaho, ma'am, anong trabaho niya kag ano ginatabo siya, ma'am? Ang hinablos ko ECE engineer na siya. Gaobra siya sa isa ka call center diri sa Bacolod. Mhm. Sang nagligat nga si Mana tungod may isa sila ka office mate nga nag-positive. Nagpa-swab man siya. Nagpa-swab siya. So tungod nga na-swab siya, kaya ang protocol nga kung na-swab ka, dapat ma-quarantine ka for 14 days or until magwa ang resulta sang imo nga swab test or imo RT-PCR test. So ginhimo iya, since na-swaba na siya, nag-quarantine siya, nag-tiner siya nga sa isang, na siya lang isa, sa isa ka unit, no? May isa kami ka unit na gina-paistaran sa iya, nga siya lang isa daw studio unit. So, wala siya sang simptomas. Wala siya sang simptomas. Tuesday siya nagsugod quarantine. All throughout, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Sabado, hasta Domingo. Domingo sang aga, mga 10:30, naga-FaceTime pa siya sa bata. Kami bata ni siya nga 6 years old na babae. So, naga-video call siya, istorya sila. Wala, no sign of anything. Sang 12 noon na, nagindulungan siya sang lunch ni mami niya, ginatuktok niya nga, gina-text siya, ginatawagan, gina-messenger, wala siya sabat. So, nag-worry ang mother, ginpabrihan from outside ang niya nga unit, tapos nakita nga, gigda siya, pamakot siya, lain matsyag mo, gasabat man siya, respond siya, pero ang iya nga tingog daw hinay, slurred, kag daw disoriented siya, daw hindi ko maintindihan kung ano ginahambal niya. I see. So, ginto kamayo na mo, nagtawag kami ambulance para dalhon siya sa hospital. Kag paglabot sa hospital, gin-evaluate siya ng mga doktor nga gintawag ko para mag-attender sa iya. Nagkuha kami sa amo niya yung mga private doctors. Gin-intubate siya dayon. Nibutang siya sa ventilator kay budlayan siya maginhawa. And then, ako na to, sugod na to kag sa mga past 6 o'clock siya pass away. Grabe no. Pilang edad niya sinigani, ma'am? 35. 35 ka bata pa. Pero ano may ginabatsyag? Di sa lagay, may sister siya nga ginabatsyag, ma'am? Iba? No existing, wala yun siya sa mga comorbidities. Grabe, wala siya pre-existing condition whatsoever. Very healthy. Kag-board niya ang ila nga kumpanya, nag-require na sila sa yearly check-up. So may ara, gina siya annual medical check-up. And he passes the check-ups all the time. So wala siya. Wala maintenance ng mga bulong or wala man diabetes, wala man asthma, wala nothing. So during this time, ma'am, nga aring pandemya, kita subong duty siya mismo sa office gid. Yes. In fact, I think according to wife, nag-apply siya for leave of absence pero wala gin grant ang iya nga leave of absence. So, pag-swab niya galing, sa gin-swab siya, amo na to nga nag-quarantine na siya. And he was alone. So, during that time, wala man siya may ginabatsyag. In fact, everyday gina-monitor, ginabalang ko siya, may thermometer siya, monitor mo imo temperature twice a day, tanawa kung may pang-sabor ka, kung may panimaho ka, kung galupot ka. So, wala sang may nag-check. Grabe. So, nagulpiada lang. Wala. Kaya isa ka symptom, according to the doctors, sining COVID-19, wala labot sang respiratory nga inang hindi ka kaginhawa, budlayan ka maginhawa muna nga halos tanan nga critical nga COVID patient. Ginatakod sa ventilator o ginatawag na respirator para makabulig sa ila ginhawa kay hindi sila kaginhawa on their own. Ang isa pa gid nila coagulate ang imo nga dugo. So, amo na nga maka-cautious ang stroke, mini-strokes. Amo na ang kalabanan nga katabo. Okay. So, ining BPO nga dira siya naga-obra, ma'am, may mention mo to kayo na nga may positive na or may... Yes, may positive. May positive na, no? And napat siya na ini, ma'am? I don't think so. Wala. Hindi ko sure, no? Wala guro. Pero
may nag-positive lang amo na nga nag-paranoid siya nga mapacheck ko kay nag-positive ko office mate ko, something like that. Okay. So isa na ini ka matawag naton lesson sa ibang dira nga mga BPOs no nga dapat i-check gid nilang ilang mga tawo dira. Kita mo hambal mo before blang at gakaon sa kitchen de sometimes sa dungan-dungan sila or gatubangan de sila or damo sila nga sitwasyon ano. Or maybe at work kung wala sila ga-observe sang protocols like paon nila ilamas, kung lapitay sila, malipat sila, istoryanay sila, lapit kaayo, hindi mo mabalaan. So amo niya ka seryoso. That's why kinanglan mo when you go out of your house, magwa ka sa balay mo, nakapermanente mo nga mask para nga hindi ka malipat kag kisa matandugan mo guya mo, makasulod ang virus. Grabe. So hindi amo ni ka seryoso kag hindi ilahog-lahog si COVID-19 hindi lahog-lahog, hindi lahog-lahog. That's why I'm always very emphatic, I'm very passionate magambal ko kay nakita ako na ni damo na ko kilala. Actually kahapon to sang Sabado sang gabi, I have a friend sa Manila na upod ko man sa Lions Club, governor sa Lions, who also passed away COVID man. Ang iya pagiging asawa, so is also fighting for her life. So, hindi niya lawlaw. We know people nga nagkakamasakit. May mga kilala. We have friends of family of friends, aton mga kilala, paryente, co-workers, mga former employees. So, hindi niya lawlaw. This is something serious. Kaya, amo na nga daw sa kwan pa blado katul ginaiulo kung may makita kung ara pa sa gwa nga wala nagausar sang mask. Yes. Also ang atong mga nagligad nga mga protocols sang health sang WHO ganing ang vulnerable sini sa 60 and above, 21 down subong ya any ages, all ages ma'am, delikado. Any age. Ang aton frontliner na staff ni Councilor Salanga was also 34. Pareho lang sila halos edad sang ako man hinablos, 34 years old. Why pili. So, mabutang naton nga may ara gid man sang tao nga didto posible nakuha nila ining nasambit iyang kagaw, no? So, dako gid man ang tsansa. Ining sa staff ni Councilor ma'am, anong pinaka-history ni ma'am? Sorry, wala ko kabati. Ano to? Ang asang staff ni Councilor, ano pinaka-istorya gid si ni ma'am ya? Although nga kabalo kita nagasugat gini siya. Ang staff naman niya ni Councilor Salanga, kay tungod niya may ara man kita moratorium, so wala ni sila maging sugat for I think 2 weeks ang aton moratorium. Yes, 2 weeks na. So, wala siya. So, but nag-symptomatic siya for 1 week. Gahilanat siya isa ka semana. I think ginabalan siya sa mother yung magpa-swab. Pero nagabal siya, sige, okay lang ni, trangkaso lang ni, kay wala, trangkaso lang ni, ginahulo-hilanat lang siya kuno. So, wala siya, momento, nagulpiada lang. Sa inangadlaw, nagbudayan siya maginhawa, so siya na nagambal nga mapa-hospital. Unfortunately, wala sang hospital nga magbaton, kay puno tanan nga hospital. So, medyo nadugayan siya. Ang plano to tani nga kung ma-stabilize siya, dalon siya sa Cadiz nga hospital, pero nag-seizure siya. Nag-seizure siya. So, amo to nga ginkuha siya sang ambulance ka gindalaman sa isa ka hospital diri. Wala na siya nakasulod sa emergency room. Gin-revive siya sa sulod pa lang sa ambulance. So, dito pa lang sa ambulance, why na gid ma'am? Gin-heart attack gid man ni siya ma'am? Daw something like that. Daw mo na kalabanan sa mga gakalatabo na subong nga either respiratory arrest siya or cardiac arrest. So gin-heart attack siya posible kaya gin-mention mo gina dugo affected siniya mo nang gin-mention mo basta hindi way nakanalagan gid ano? Yes. So amo sila. Pero ining staff niya ni Councilor, why pa niya sang result kung negative or positive sining COVID-19 aside from the sa mga symptoms nga makit-an sa iya? Correct. Yes. Ang hinablos meron niya. Pero of course ang iya nga ang presentation niya no, ang classic symptoms tanan sa COVID makita. Grabe no. Kag isa pati nagasugat gid man siya sa mga OFWs naton ano, so nagligad nga mga binulan. Damo sila. Correct. Siya ang nagasugat sa mga OFW, siya gahatag orientation, sila man na kung gapuli na or gahatag sila mga briefing. So
Although 2 weeks siya nagpahuway, Aha. why man takabalo kung nag-develop to siya or because nga nagwa, kung sa gwa niya man nakuha or sa community niya nakuha. Mhm. We never really know because hindi tagid niya mapatod kung Mhm. sa diin nagaagi ang virus. Mhm. Kung ano kabaskog ang virus nga maksulod sa imo, pareho sa case ang hinablos ko, Mhm. nga wala sang sintomas, Grabe. wala sang anything. Mhm. Gulpiada lang siya, nag-attack lang siya dayon, kag amo na tong natabo. Aha, sige. Hindi na ka magpalawig pang imoliwat nga panugyan para sa Bacolod kabudlay sa sitwasyon kay kamo mismo na biktima na sing COVID-19. May pamatuod dagid kay iban basi nagalahog-lahog pa lang guro sa utok nila. Mamang imo panugyan sa Bacolod non kag Yes, Digulsanon. Action Bri, makita tagyapon bala sa mga community, may mga nagahampang chest, Yes. katubangay sila, wala sang mask. Doga pala dog balahibo kung magtanaw. Ako Mhm. ya ang madlock para sa ila. Mhm. May mga nagahampang gyapon basketball nga Yes. makita mo sa mga basketballan. Mhm. Tani ipaiway talang gini no kag patihon ta tani ang mga directives kag ang mga ginahatag sa aton nga mga guidelines kay ina para gina sa aton tanan nga kaayuhan. Mhm. Kay tungod nga sa subong kabudlay kayo kung magmasakit kita. Mhm. Ang aton mga hospitals puno na, ang mga COVID wards kay gina-allocate nga COVID wards or COVID rooms Mhm. sa mga hospital. Kung pribado nga hospital is 30%, 20 to 30%, pag 30 to 50% sa government hospital. Initanan puno na, overwhelmed kaga, overflow na ang mga pasyente. Mhm. So kung ikaw masakit ka sa COVID, diin ka makadto. Mhm. No, mabudayan kita. So it is best that we keep ourselves healthy kag magpati kita sa mga protocols, Yes. proteksyonan tang lawas, proteksyonan tang aton nga mga upod sa panimalay naton, our loved ones, kag ang mga upod sa trabaho kung, Mhm. kung nagatrabaho kita. So ang importante gid nga ginasunod naton ang frequent hand washing, paggamit sa eksakto sang mask, kag face shield, especially kung naga-commute, ikaw gagamit ka sa public transportation. Mhm. Mas maayo gid bentaha gid ko nagagamit sang face shield. Mhm. Face mask plus face shield. Medyo inconvenient siya gamay pero jutay na nga inconvenience amo na balaan sa mga social media ginahambal nila nga ang importante buhi. Mhm. So amo na that is the message gid nga importante gid subong tagsa-tagsa sa aton. We protect ourselves, Mhm. we protect our family, kag ang mga tao sa palibot naton. We cannot afford to be sick nowadays. Mhm. We cannot afford to go to a hospital. Oh, by the way, ang isa gali kabulong nga ginhatag sa inablos ko, Action Bright, Mhm. isang huling ginatawag na remdesivir. Mhm. Ang isa lang kabayal sina is sobra 9,000, I Uy. think, pesos. Forte. Mhm. So, ang first dose mo sina, dua na ka-vials dayon. Mhm. So, imagine ang gasto, kaya kinanglan mo na 11 vials para ikumpleto mo na ang treatment cycle. Forte, no? So, may isa pagid ka klase nga bulong nga 48,000 ang isa ka vial. Sus ko. So, if you cannot afford that, Mhm. then magpahimuyong kita sa Yes. balay, magpati kita sa mga guidelines, sundo naton ang health protocol. Mhm. So manambal nila nga importante buhi so binirtuldo ina nga palayag, no? So kung gusto mo Yes. lang, kung hindi ka mapatay sa COVID, mapatay ka sa gasto, tiyan mo ng problema, buda, simple lang gid sundon ta Exactly. protocol lang gid ma'am, ano? Amo lang. Yes. Mhm. Simple lang gid kayo. Sundon ta lang gid na iya, we are safe. Mhm. Makadako gid ang bulig. Aha. Sige. Ma'am, dira lang ko asta, kabalo ko mapahuay-huay ka man sa inyo sa nga sitwasyon, kapoy sa trabaho, kapoy yung dughan, namatyan pa. Salamat gid sa time mo, ma'am. Mabuhay ka, ma'am, kag You're padayon, ma'am. welcome. Tama, salamat. You're ma'am. welcome, Action Brian, anytime. Yes, ma'am. Thank you. Thank you, ma'am. Action Firing Line. Usisa ko lang gid ang history kay kabalokalin kay na sang aga hasta nagudto sa naghapon medyo salangisag bala ko na matudtod nga istorya. Tonight, basa nyo na, wala simptoma, wala kung ano-ano. Pero, positive Action Oliver sa COVID-19, amo tong hinablos ni City Ad Ango. Ang isa naman niya nga staff mismo ni Councilor Salanga, may mga simptoma gid man, kitaon. Pero wala pa nagwa ang result kon negative or positive ini siya. Sining COVID-19, no? Ini mga hambalanon takong isa nga importante buhi
Di nyo na pagsigihon kay nga hindi ginamanami pamatian mo. Kung kinchindi ka mo sa palayag ni ang bagulang, nga ang balayran sa ospital, basi amo pa makapatay sa imo kung para sa COVID-19. May lang kung luwason ka permi sa PhilHealth, kinodamo man PhilHealth kwarta. Pasaligon, pero ilagay na klaubo sa mantukot na. Action firing line. Away pala, aligasyon pa lang to. Aligasyon pa lang, ginausisa pa subong. Now, so ang nag-explicar sa aton subong, biktima na ang iya sining pamilya. Amo na hambal naton bala nga seryosohon tani iya. Kami dire nagaseryoso kami sa paghatag sa mga information sa mga pagsulundan, health protocols kag iban pa. Dire sa Bacolod prangka nga istorya, pertik namo dungol di. Pertik namo mga e-bikes naton, mga tricycle drivers naton. Hambal ipatuman ang 2 passengers lang sa tricycle, 3. Ang iba niya tag 5 ginutok pa gani. Sa mga e-bikes naton, duhang karga nga dapat isa lang. Duha gyapon mo. Damo na blang sitwasyon sa mga merkado naton, lockdown gani mo. Suliton ko lagaw ko sa libertad sa pagkatig bagol. Nagapamonitor na subong kamuda sa libertad sa nagapamati subong nga nagabaligya kon Domingo mga tig-agi ka mo yung bagol. Action firing line. Prangka na nga istorya iya, makita na mo niya lockdown gani mo. Tapos mambal ka mo nga, oy, hindi ka seryoso ang gobyerno, muni na. Di Bacolod, di ka seryoso, kalalatol ng uban, kag ulo sang alkalde diyo, kag ibang opisyal. Kamo gasunod kamo da? Why? Action firing line. Kag karon magka-COVID-19, kamo why na may mabaton ng ospital kay puno na, basulo na naman ng gobyerno. Subong ya realidad ni, embrace gani kuno mo ang realidad, hakson ta na lang ni, kag bululigan. Hindi ka kapalagyo sini. Kung ano man pinakasimpleng health protocols kay ginahambal mga lockdown nga ini, mga inang home quarantine ikaw, kung ano pa dira nga pagsulundan gikan sa aton sa otoridad, sundon ta. Action firing line. Sundon ta kay para ni sa aton tanan-tanan. Gusto nyo man ayhan nga balik tas normal, ti paano kung maginamok kitas ni? Action firing line. Maginamok kitas ni kundi hasta san-o nga mag-amo tas ni. Kakapoy bla sagi mask. Kakapoy nga sagi ka kabalo ka mag-mask ka subong, kag hindi ka kapang toothbrush, daw dira ka pa malipong Action Oliver. Amo nang mabudlay da. Di ganahan ka mo da. Mag-face shield pagid. Ang ibanda gani may kagindula ang barrier. Kung ginsige pagid na abi. May nakitaan ko subong nga litrato pagid sa iban nga pungsod. Ang bilog nga ulo kag ang half sang body Action Oliver daw may gindugin tabo na nagid daw may plastic na gid himo-imo nagid nga daw balay nagid blaya. Timag-an man lang siya kada lakat mo ya. May ginapasaan kay imo yang nga daw ginasulod ka sa balon, do balon dako pa sa balon. As pagkalawelaw ay gid mo lingkod di na tiya gusto pa Lord ipalayo kami sa mo nga sitwasyon, di na kami gusto maglabot pa sa mo sa nga punto. Action firing line. May manugtahi na to sila. May manugtahi na nga ginhimo-himuan na gidya para lang gid nga buligan nga hindi makalagaw ni si COVID-19 ngini sa ibang nga tawo. Action firing line. Hulaton ta pa na. Hindi na. La 7:57 Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Una nga bulyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Ay, maayong gabi lang kay Iriman Desiderio. Good evening, Bray. Watching lang kami Purok Santan, keep safe. George Gargasiran. Good evening, Brian. Kanami si mo maakig daw maakig man ko. Pero wala ginta mahimo. Pero di ginta nga pumunuyo. Daog permi si Duque. Gakadala ka. Si Arlen La Chica Prihel naman naga-monitor. Rose Ortega, good evening, Sombray. Monitor lang kami din sa Ortega Farm Ortega Family sa Barangay Mansilingan. Alonan Suset, Action Brian, pray na lang tayo. Kay daw damo ang positive halong gid, God bless. Yes, amo na lang ginang panglaban tadi. Kag protocol. Ana Mandri Gusrob, Highs, ambot sa kandi nga may bangs. Oh. Edwin Pineda Raman, Richard Diriquito, Action Brian, praning na ang gobyerno sa COVID daw wala solusyon sila. No pa. Teres Simpron Yong Araman, Jema Makilan, happy listening lang halong kag kamo always. Salamat. Si Cap Iman Riktra, good evening, Action Brian. More than still monitoring their program. Please greet my Apos Adilia, Tamtam, and Nadnad listening to our program right now. Thank you, God bless. Si Kapitan Riktra nakatutok sa aton. Salamat, gid Kap. Dodong Castro, si Duki, gwapo na iya, sigihan nyo lang, wala man subongga ba, kag mirisay, pero karma sigurado, ara gina. Milchurita Ferrer, Araman, si Vanessa Esperta Gilyang, good evening, Brian, nasubuan na gid ko sang nagakalatabo sa aton lugar. Dapat magkabuot mga tao, masinulundon sa laye sa Ginoo. Keep praying gid tatanan. Trust God, praying gid. Ko wisdom for our government officials. Keep safe, Action Brian, and sa mga naga-monitor. Salamat. Heaven Araman, nakatutok. Grace Beaton Cousins. Action Brian, nanawagan lang ko tani sa kay Kapitan sa Tangob nga aksyonan Monday amon kay may positive di sa amon. Ang more gid kami galalain bala kay ang babae gagwa ni si ate ni sa ti ano matabo mahawaan kami di kay sige lang sa kagaw ang babae. Ay gali sa din nga purok na. Rose Guevara, Hello Action Idol. Brian, monitor lang ko program mo live Alabang Muntinlupa. God bless. Good evening and happy Monday. God bless. Salamat. Si Romy Agsam Araman, apo ni Isiyo. Good evening, Action Brian. Keep safe. Tani matapos na ang COVID by 2020. Wow. Kung pwede lang buwas dayon. Si Roth Kuzawa Araman, si Maybay, Hi Action Brian. Good evening, Landa. Sa tanan gapalamati subo nga gabi. Salamat. Joel Gabton or Gobaton, Action Brian, listening here from Barangay Maaw. Dens Libo ni Minyo, good evening, Bri. Watching here from Kawit, Cavite. Say hello, happy listening to family ni Minyo sa Purok Kaingin Singkang, especially kay Maderko Kunsing. God bless us. Salamat gid. Si Baiti Garibay, Lord heal our land. Keep safe everybody. Yes, Lord. Amen. Agustin Torres, good evening, Action Brian. Happy watching kay Pre Franche sa DC2 Region Pearl. God bless. Inday Blaza, Araman. Aileen Mijares, good evening, Action Brian. Watching here sa Woodside Alihis. Stay safe and healthy kita tanan. Good. Amo ginaaton. Kativer, salamat. Si Luel Salde, Good Action Brian, watching live from Kasilingan, La Castellana. Greet ko lang Pulan Boys, kag Saldi family, more power and God bless. Romy Agsam, Araman sa Japan. Krisha Rodriguez, Action Brian, monitor kami di sa Sigasco. Patamyo lang ko family Rodriguez, kag duwa ko ka cutie pie nga bata. Good health, Action Brian. God bless always, Action Brian. Kamumanda, kita tanan. Kenneth Villejo, may ara iban wala gapati may COVID-19, may kay wala man sila kakita sang napatay. Okay, gina-cremate mo. Arlidan Makoy, good evening, Action Brian. Monitor lang ko ni sumag. ZT Alunan, good evening, Action Brian. Grabe na gid si COVID-19. Pangamuyo na lang ta kag maghalong gid si Lord na bahala sa aton. God bless. Correct. Si LM Muhar Araman,
matira ang madisiplina. Leia Younger Esquivel. Good evening, Sombray from Talisay. Keep safe, God bless. Si Sir Edwin Pineda Araman sa Singkang Bray, gapangkwa kuto sa ulo, wala ga mask. Si Sir Dennis Perma, salamat gid sir. Wow, thank you gid. Ramshel, paano na lang ang mga masunod nga COVID cases nga hindi makaginhawa kay wala na hospital babaton, sa morgue na lang sila madiritso? Ano inyo solusyon with this matter? That's why nga amuna nga mag-health protocol kita kay para mabuhinan ang may COVID positive sa hospital, masulod ang ibang nga pasyente. Na Action by good evening, monitor kami diya. Damo pagid man dunguli subong sa Bacolod. Ambot kung ano na lingwahe nila nga hindi sila kensindi sa mga abiso ka gobyerno. Tig-abagol tapos naman kung sa Bisaya gahig ulo. Basi batinggilan pwede ma. Do kwarta lang importante sa ila. Si LB Bordomio Caparos, good evening, Exobray, watching from Tuboso. Oy, may gabi itanan diha sa Tuboso, ano? Edwin Pineda, katutuhay, tirin-tirin, wala mask. Gakutuhay ko, no? Okay. Ramshel, din makadto ang mga masunod nga positive sa COVID kay puno na hospital. What's the next step? Amo ni ganing swab ang gina-check nila nga mag-swab test nila para ma-check nila. George Gargasiran, sakto ginahambal ni City Emang. Mas mayo magpraning sa COVID kaysa mangin kaging. Nga, kita mo lang na ano to ko, no? Trixie Busio, sa plaza, gani, labay ko gapon, damo wala face mask kag face shield. Tinaguro doon din sa madutlan. Imaroho Aguilar Araman, John Gray Katubay, mayang gabi, batch, watching Barangay 13 Bacolod, God bless, stay safe batch. Kamo Mandira, no? Si Sherilyn Oro Javier, good evening, Sombray, watching live, keep safe and God bless na lang. Sa aton tanan, always pray kag hindi patay padungol kay hindi nilahoglahog kag labutaw ang kakatabo sa bugos kag kalibutan. Labi na gid sa Bacolod City nga gadamo na gid ang positive. Ang kulba hindi hamak, pray for us. Porting kulba naton. Richel Aguarenze, good evening, Son Radio, agree Kuya Bray, pero ti kaginot sang face shield kag mask tani bala hindi na ta magpasaway para maghalin na si COVID. Correct. Amo ginaton. Si Madeline Trinidad, mayang gabi classmate, Action Bray from Laguna. Hoy, may classmate ko nga to sa Laguna, subong, ano? Madeline Trinidad. Salamat sa paglantaw. Fidel Tugle Ortega Araman, Karen K. Marhen Napaton, mayang gabi Action Bray, mayong gabi kay Papa Joe, Mama Rose, kag kay Bebot sang Lupwes Village, Kamingawan. Grace Loraina, mayang gabi, monitor lang ko niya sa Deca Homes, Kabog. Bao, salamat. Merly Gonzaga, good evening sir, God has purpose for this pandemic. Kay damo naging nagakalipat sa iya. Amo ban? Si Harvey Mondragon Piliune, Action Brian, ano tabo sa 28 may biyahe series kay hasta man lang sa Bago City ang lockdown. Good evening. Good question ginano. Check na to na. Si Harvey Mondragon Piliune, Action Brian, ano tabo sa 28 kay may biyahe, nabasa ko na. MJ Nakayama, blessed evening. Action Bray, kag tani magsakay sa jeep pwede man bala nga mapliti na lang nga daan. Ikaduha mo lang, idaho mo na lang ang pliti mo sa driver sa front seat before magsaka. Gamay lang ina nga actuation pero dako na nga prevention. Salamat gid. Okay mo na, no? Salamat gid karon italakay pag inato na liwat. Thank you gid MJ ha. Si Harvey Mondragon liwat. Okay, sige, check Harvey. Bantay ka na da kay check na to ng series karon na, ha? Salamat gid sa mga query ninyo. Ivanisa Esperta Gilyang diri sa amon man mga tawo diri man ulo. Gabi na basketball pa kag wala face mask daw ginhadlukan. So din nga barangay. Abili ko lawag abi. Si Rosalie Villorente, good evening idol. Salamat. Bingski Dagumboy. Good evening, Sombray, always watching live from Villamonte. Shout out Family Dagumboy, Sitio Sambag, Barangay Manghanoy, La Castellana. Stay safe and God bless ko. Salamat.
Okay, nabasa ko na. Harvey, dugay-dugay ha. Rod Apostol, good evening, Sumbray, nagayuho man ko watching from Takuling. Thank you, Gid. Minda, good evening, Sumbray, always monitor Gid diriya sa Kawayan, Negros Occidental, God bless. Harvey Mondragon, nabasa ko na ha. Sige, isa lang mag-send palihog. Obi-Juan Kamute, Hising Audio, New Action Bray sa online. Ay, gali. Action J. Siguro na kuha mo lang cellphone mo, check lang ha. Liza Joy Elon Amoroso, good evening Action Brian, pamati lang kami di sa JR Torres Subdivision. Keep safe everyone. Nene Biato Pabauya, Action Brian from Tangob. Okay. Si Marity Felizario Haba, Action Brian, good evening, tamyaw ko lang sila ni Mama Lorna Haba kag Papa Rolando Haba, pero may pamati gid sa Kaduhaan, Cadiz. Sige. Jalen Liante, good evening, Sumbray. To be honest, ang mga tao karamihan wala gasunod sa protocol, that's why dugay madula ang COVID dira sa Pinas. Diri sa Hong Kong with a month kaya i-flatten ang curve because people obeyed health protocol. Anyway, keep safe everyone and God bless. Amo ginamatuod ha. Si Vay Aldas, salamat gid sa pagmonitor. Good evening Action Bry, salamat gid. Si Mary Jane Balio Alio, good evening Action Bry, nadula ba? Dali gid lang. Okay. Monitor lang kami dilihog, great lang kay Daddy Joel kag Mama Bibing, pamati gid sila subong barangay 32. God bless. Si Jerthel Humayaw family sang Sumag. Si Merly Gonzaga, Sir Bry, biblically speaking, hindi na tuman. Panawag sa mga tao nga wala gapati kag wala gatuman, tawag sa ila tingkuyan. Gali ka, tingkuyan. Si Rodney Harder, good PM Action Brian, wala punto aton mga liye. Daw ni nga skugon balahaw, parehas bala sang face mask kag social distancing. Agi lang to stricto, dason wala na. Parehas sa libertad damo gid wala face mask kag wala social distancing. Portik damo dungol gida. Si Almira Lim Malazarte Araman. Sige, balikan ta kamo dugay las 8:11. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:17. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, pero ariho, may tisi ang Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad. Tod naton Silimat Tinion kay Sir Dennis Perma naga-monitor gid dira sa Singkang Airport. Halin sa kay Sir 525. Good evening Action Bry. Ga-monitor kami di Esther Salmorin de Los Santos Carlos
sang barangay Nagasila, Carlota City. Salamat gid. Good evening, Action Brian sa kay 8053. Monitor lang kami ni Tamiyaw ko lang Brillantes family sa kay Lola Consing Dorias kag si John John, si Tintin Galines ang Purok Marang Mandalagan, mga original na ton nga mga listeners. Halin kay 5134 Action Brian natak na malapit na. May linog, may bagyo, ang makaluluoy mag-abot ang rapture mahanabo sa tion nga sang pagtililipon. How about ang wala nagasimba kag wala na bautisuhan sang tubig si Dodds niya? Okay. Halin sa kay 6742 flattening sang curve sang baba yaguro kay gaputak-putak lang na ang kay ginisiya sa kay Duque putak Action firing line. dumunga. Halin kay 7413 Sir, good evening sa inyo tanan sa Action Radio. Please lang nga mga ara sa national wala gid pulos nga balita. May ara to gani nga bot ano nang ila daw gina-divert nilang matuton nga istorya sa buong kalibutan. Action Brian, good evening. Negosyo ang COVID-19. Ang PhilHealth kay ang PNP gin swab mahal ang bayad. Ang PhilHealth siguro ang ginakuha para mabalik ang kwarta sang PhilHealth. Amat-amat lang rin mabalaan. Halin sa kay 6706, good evening Sir Bri. Monitor lang kami di sa si Banite ko no. Banite ni or Banate gruay no. Sila kag tiraha. Ano ni man? Banate. Okay. Banate guro ni no. Sila kag tiraha. Ruben niya. Divon, Bonjing. Sige ben, pang timuda ng mga tao muda kay kung may kinaanogin man pang kwaon ta kamuda. 4891, good evening Sir Bri. Kariit na gid subong sang kalibutan. Hindi na naton maintindihan may problema pa kita nga COVID kag aksidente. That's why nga maghalalong gid kita. 5360 abi mo Bri nga agalala transmission cause of some LSI kag OFW kay wala ni sila halos zero na bakulod kag negok kag probinsya kag symptomatic sila carrier nga very dangerous kay they feel normal but inside their body COVID is there waiting for transmit cause persons is confident. Okay, salamat. Utod ba? Ano pa itong sugpon taniman? Dinto man. Utod siya. Tamaan kalawig ang text mo 5360. Guro mga 5 lines lang para mabasahan ginato ng iba na, no? Halin naman kay 2740. Good evening, Bri. Galingin ulo ko. Gaulo ni Bing. Kag Ilsid, kag Imang. Si Gregya. Wala gidya gatingog. Action Bri. Diog lang tadabi sa iya pa gihobi. Uy, gatingog mo na iya. Isang interview to si Porting Panilag ya si Kong Greg kunway sa kabati. Isang interview mo naton siya, bro. Good evening, Action Brian. May pagali kung gahilanat ka, hindi ka magpa-hospital sa balay ka na lang kay ma-positive ka sa COVID-19. Hindi man guro, man liwat kung nasubrahan na gid pariyo tong gindala sa hospital ganyo, ipatay gid siya, suspected dayon nga COVID-19. 9952, good evening, Action Brian. Monitor gid kami always Action Radio, Tamiyaw ko family Bardolasa, kag family Nieves. Test niya sang barangay Capramon sila siri idol kanaman Action Brian. Salamat, God bless madra sa inyo. Action Brian Warden, Action Firing Line. Sige, this time ko antas Action Dale Salazar sa aton siri nga pagpangalagad mga kaksyon, ano? Subong nga gabi gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio City Hall Report. Action Dale, pasensya gid may gabi. Action Brian, masubong nga balita bangod may kita diri sa ka-frontliner sa syudad sa Bacolod ng isa ka technical staff sa isa ka konsehal nga nagtaliwan Action Brian kag ginakabig nga suspected COVID-19. So kahapon ang istorya nga natabo diri Action Brian kahapon nga adlaw nagbatsyag sang seashore ining technical staff no ni City Councilor Israel Telanga no nga si Jasril
Bangkaya Action Bray. Ang iya sining trabaho sa karon ti in charge ini siya bilang kabahin or team no sang team Atro or team Pulao nga nagasugat sa mga returning OFWs kag siya ini ang in charge man sa pag-orienta sa mga bakulod nun nga mga OFWs nga nagabinalik diri sa may Syudad Action Brayan. Kahapon nga adlaw nagbatsyag ini siya sang seizure action bray kag amo to no gindala siya sa hospital o galing masubong nga balita kay wala gid sang mga hospital diri sa may syudad ang nagbaton sa iya bangod allegedly ti mga hospital diri naton nalabot na ang full capacity sa pagbaton sang probable o suspected COVID-19 nga mga cases action Brian. So ang natabo ang Bali Vice Mayor Sid Familiaran ginbawian ini siya sang kabuhi sa sulod sang ambulance action Brian. Kaya ang Bali Vice Sid no magluwas nga wala na sang available nga mga hospital beds for suspect or probable COVID-19. May action Bray sang nagapila man no sa mga emergency room nga nagakulat no nga may mangin bakante man nga space therapy or isolation room para ma-akomodara. So amo ni siya no ang pagtaliwan ni Sir Jasril Bangkaya nga in charge sa pag-orient sa mga OFWs nga nagainabot diri sa may syudad sang Bacolod sang August 11. Amo na siyambray ang petsa nga katapusan nga nakakadto dito sa Bacolod Airport si Jasril kag nagsugat sa mga OFWs. And after that, nagkadto ini siya sa haya sang amay no ni City Councilor Ayesha Joy Villaflor Siambray. Kag pagpuli naulanan ini siya Siambray kag the next day nagbatsyag siya sang hilanata. Tugtog nga gin-isolate siya siya sining balay for how many days kahapon. Amo to nagbatsyag na sa sang seizure action Siambray. Samtang nag-home quarantine siya, wala ni siya action Siambray na paidalom sa swab test. Rason ng Bali Vice Mayor Sid Familiaran makabig suspect COVID-19. Ini siya action Siambray kay wala man sang swab test nga gin-conduct ang test ini nga gin-bawian sang kabuhi. Gintag siya suspect COVID-19 bangod sa mga symptoms nga ginbatsyag like hilanat no trangkaso kag amotong pang pag-seizure niya action Brian nga nagresulta sa sining kamatayon bangod wala gidayon na atenderan no sa ning mga hospital nga ginpadulungan diri lang mismo sa syudad sang Bacolod kag hindi niya matudang report nga naglapot pa dito sa may syudad sa Cadiz para gid lamang makakadto or maatenderan ang sining sitwasyon kundi within the city of Bacolod lamang nga mga hospital action Brian. Ano ang tingog ni Vice Mayor Sid Familiaran? On kanang kuan na symptoms and signs ara. Oo. Kung nilalap ka lang yan, kung hindi siya pa nga, di ba? Oo. Amo na nga igang dula ka comorbidities, then bulpi ka lang. I don't think. So, all the signs were there. Actually, siya nagamay fever na niya. Oo. So, ang treatment siya, Vice, probable COVID or suspect COVID? Probable. So, it's not true. Wala. Wala siyang kwan niya. Wala siyang why siya maswap? Bali din siya kaya napatay, Vice. Kaya may report nga sa ambulance, may report man na sa balay, may report man nga nagahulat sa emergency room. Sa ambulance, wala sa emergency room. Okay, nakalabot pa sila sa Cadiz, Vice, no? Siya, wala. Ang pagdarasin ko, ang iba ng mga pasyente, nagalabot sa Cadiz. Okay. Not siya. Siyempre, nabatian na si Vice Mayor Elcido Familiaran. Ang ginanamin niya nga may pladari ka mga pasyente from Bacolod City nga nag-try man bala, no? Nga makabati pa lang may mga available nga isolation room sa iban nga hospital dito sa may probinsya sang Negros Occidental. So, muna itong iyang pagklaro nga wala pa yan na swab, no? Ining napatay nga frontliner. Kag anta sinagin bawian sang kabuhi. Kagaron, bilang kabahin sang protocol, ginswab na siya. Kagaron, no? Wala pa ang result kung wala positive or negative siya sa COVID-19 action Brian.
Madumduman, ang mga hospital diri naton, may ibang hospital nga nagapagwa sa mga official statement nga full capacity na sila Action Bryan. Nakikinig ko na sa Nocsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang Bacolod Adventist Medical Center, ang BAMC, nagpagwa man sa official statement recently nga puno naman sila. Pero amo na gani ang iba niyang hospital, hindi wala Action Bryan sang official statements nga nagapabalo sa public. Nga ang ila sining nga mga hospital beds we allocate for probable or suspect COVID-19 puno na, no? Amo na siya sa karon ang ginakatingala sa publiko nga duwa man ang hospital nag-declare nga full capacity, nga ang iban wala nila gin baton ining natiliwan nga frontliner Action Bryan. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall regarding sining patigayunon nga mass testing diri sa may syudad sa Bacolod Action Bryan from August 28 to 29. May paglaro si City Councilor Lady Glass Gonzales, no, ang League President sa Liga ng mga Barangay diri sa may syudad, nga sunod sa iya hindi gid lamang 15 ka mga barangay ang pagakuwaan sa mga persona nga subject for RT-PCR test, no, o kon COVID testing nga libre, kundi bilog gid yang 61 barangays diri sa may syudad kinahanglan nga mag-submit sang names, no. Ining nagwa nga mga ngalan sang barangay ang nagwa sa social media Action Bryan nga allegedly di amo ni ang subject sa report, kundi amo sila ang mga ginakabig nga mga high risk or priority nga mga barangay bangod nga may mga na-report nga may mga COVID-19 cases sa Action Bryan, like sa area sang barangay Pakuling mismo, no, ni Kapitan Gonzales, barangay Villamonte, barangay Alihis, may Mandalagan, Vista Alegre, may Sumag, Singkang Airport, barangay Bata, barangay Mansiringan, araman ng barangay Banago, barangay Tangub, kag Stefania, kag maning duwa ka numbered barangay sang barangay 14, kag barangay 18. Pero Action Dale, I'm sorry Action Dale, no? Ano man kung sanday sin-o lang ang gusto mapa-swab test ni or ang mayroon sa authority sini ang contact tracer mismo? Actually, Action Bryan, kung mayroon ka sang COVID-19 positive na exposure, mayroon ka sang history, pwede ka maka-volunteer, no? Kay i-present mo ang imo siling ang kaugalingon. Kung may naibaluan kang workmate mo abi nga nag-positive, so qualified yagid, no? Sa sining mass testing. Kaya ni Councilor Gonzales magluwas gang contact tracing team sang barangay mayara sang gina-recommend kung sino yung subject for swab test. Ano man yung ilang posting Action Bryan sa social media nga kung kabahin ka sang immunocompromised nga mga individual, cancer patient, dialysis, senior citizen, kag ara ka sa vulnerable groups Action Bryan, pwede ka, no, nga makapasakop sa sining mass testing 5,000 kabilog August 28 kag August 29. So meaning kung like for example bing isa ka person mapa-swab test ato siya, dapat i-kuan man siya guro ini-investigate siya anay kay basi sa ang inapanugid diyan di man bala accurate kag hindi man sigurado bla para mapa-swab test lang Action Dale, no? Yes, Action Bryan. Ang term ni Councilor Gonzales i-evaluate, no, ang ila sining history, ang ila sining sitwasyon kay kung basis per DOH guidelines ang gina-priority nila Action Bryan ang may exposure sa COVID-19 positive, may mga symptoms nga ginabatsag, immunocompromised, kagining mga workplaces bala like mga BPO company nga may na-record na nagpositive sa COVID-19, kag teammate mo dire abang nagpositive Action Bryan, so qualified ka, no, nga magpasakop sining COVID-19 testing. Gina-recommend Action Dale, I'm sorry, for free ni? Sa Action Bryan, libre. Kaya kung mag-walk-in ka sa mga private nga mga laboratory, 4,000 Action Bryan. I see. Ang imos na agason per head, per swab test. Mahal gali 4,000, no? Action Bryan. Actually, ining Philippine Red Cross nga molecular lab, gina-work out pa nila ang sa PhilHealth Action Bryan. Kaya kung madayon ang agreement, full reimbursement ang COVID-19 testing o galing wala pa sa update. Kung bala madayon, ining full reimbursement ang agreement between PRC kag PhilHealth Action Bryan. Doubt ko di sa mga speculations Action Dale sa mga advance mag-isip bala nga base gamiton sa pamulitika di guro kay ang magpulo pa swab kani di niya easy lang niya nga para lang gid nga mapaswab ka to o gamiton mo politika don di guro Action Dale ano dolayo guro na Action Bryan kasi nga pandemic ang ginastoryahan isa pa sulsugon ding ilong mo pasugot ka lang gid pamulitika pasulsog kay mo daya tiyan mo naman din Action Bryan para ma-address sining COVID-19 test
Pagdaling ni Action Bray, kay sa uliti, ang bali City Administrator ang hindi na makibot kung damo positive cases, bangod may mga testing nga ginapatigayon Action Bray. Yes, so diri sa Bacolod, 2 days ini or 2 day nga swab testing, ano mahingagaw na Action Day lasing kumel nga ini? Action Bray, ang ginatinguan sa mga city officials, since nga may ginahulat pagali nga approval dito sa may National IATF regarding sining kredo ka mayo man siya nga tikang Action Bray ining pag-unite sang provincial government kagawad sa Bacolod City para sa fight against COVID-19. 5,000 sa out of town, 5,000 dito sa may syudad sa Bacolod. Kag para may baluan gid ang tutuod nga COVID-19 situation sang probinsya, no, or katupad ng mga lugar o banwa sa Bacolod City, kag diri mismo sa syudad Action Bray. So meaning waiting kita na and si Action Day ano sa EO sang probinsya ka Bacolod kay duay paginman ano? Oh, gina-expect Action Bray ang magwa it's either tonight or tomorrow ang executive order ni Mayor Bing. Guiding sining mass testing kadang guidelines sa Action Bray sa lockdown bala nga patigayon or ipatuman sa 28 at 29. Kung anong mangin coverage sining lockdown samtang nagapadayon ang testing. Ang testing Action Bray wala sang house to house, hindi ang otoridad magkadto sa inyo kundi Bali Councilor Gonzales makadto sila sa testing center. So ining mga gymnasium, mga eskwelahan, amoy na ang gindesignate bilang COVID-19 testing center diri sa may syudad. Action Dale, I understand sa interview ko last time with Doc Convocar Black nga kung nakuhaan ka ng swab test kada, dapat idiretso ka na dayon mo sa quarantine facility mo. So 5,000 mayari kita facility diri nga ipahamtangan sini sa ila for a while, 14 days man ikono mo. Bray, mangina home quarantine ang ilang set up. Status nila. Kung magwa nga pastor sa COVID-19, that's the time nga i-isolate sila sa quarantine center Action Bray. So pero kung i-home quarantine ka, protocol gid Japon nago kagid kwarto mo da kay ti probable ka gani mo Action Dale. Correct Action Bray. Hindi kagid kagwa Action Bray samtang pending pang result. Amo na ginatinguan nga 24 to 48 hours kung madayon dapat magawa ng result Action Bray para hindi man maglawig ang paghulat ng mga persona naging subject sa swab test. That's why nga, I'm sorry Action Dale, that's why nga ako naga-doubt gig ko kung sila Action Oliver ma-present sang kaugalingon nila kay sa 14 days palang daan nga mandatory nga home quarantine dumatakan ka na mo. So ini kung hindi ka malang frontliner kung way ka malang sa mga travel history whatsoever dira, hindi ka na magpatuga-tuga magpabarangay to para nga magpasulo swab tuha kay nga mausikan mo lang yung tiyempo mo, negative ka, i-home quarantine ka pa, Action Dale? Right. May mga barangay frontliners nga pwede man nga makapaswab Action Bray, ini mga barangay tanod, mga BHW. Balik Kapitan Gonzales, make sure lang na hindi maapektuhan ang barangay operation. Samtang nagahulat ning resulta sa COVID-19 testing. Siguro unahon gid mga barangay kapitan tada no mga BHERTS Action Dale no may mga kapitan na nga nagpositive naman daan no. Sa Action Brighty, nagpabilion sa 3 and hopefully hindi na madugangan ining mga punong barangay no, nga nakangkod man sang COVID-19. Why pa tong result? I'm sorry, liko lang ko gamay. Why pa tong result si Barangay Kapitan Carmona? At Action Bray, wala pa. Actually, may mga personal Action Bray nga mga information kita sa mga kilala nga gina-subject na sa swab test. Hambal, gina-advisean sila sa Bacolod CHO nga kung ang result sang swab 3 to 4 days nga wala pa, but silingon negative Action Bray. I see. Wala siya ang mga personal nga account or mga statements sa mga ginaswab. Tigaling may aran at katag 15-20 dias sa mga yawan mahulat way pakagwa sa quarantine facility gani Action Dale. Gani Action Bray. Ang mga nalibog sa wala, may mga 5 days, 7 days nga nagahulat, pero nagka-positive. So based na Action Bray sa mga gina-share man, kaya man nag-inquire man sila kung may dira sang hotline or pagi para may baluan ang result since 4 days, 5 days na nga nagahulat. So mula siya ang sitwasyon kag personal account man sa mga ginpedal sa swab test Action Bray. So ang tingog ni Liga ng mga Barangay President sa Lady Glass Gonzales. Certain barangays lang ang include sa mass testing? Hindi nang ano lang niya, priority barangays sila, but tanan ko work gid yan. So tanan nga 61 barangays need gid mag-submit sang names, sang listahan. Yes. Oo. Priority barangay. Oo. Ang top 15
15. Top 15. Oo. Top 15 nga may taas sa COVID-19 cases? Anong high risk barangay. So, siya muna sila ang priority man for testing. Ay, not necessarily nga sila lang galing nga barangay, kundi bilog. Bilog 61 barangay. Siyempre na patihan na si Councilor Lady Glesa Gonzales. Nasunod siya, example niya, nga sa barangay Takuling, mayroon na sila sang 100 ka mga persona na nalakip na, no? Sila sining testing. Doon nga wala magid man sang quota, siyempre, ang kada barangay. Ang importante lang dira is kung nalakip ka or na-include ka or cover ka sa guidelines ng DOH sa testing, pwede ka nga mag-keep in touch sa barangay kag i-present ang imo sining kaugalingon. Action daily ikuan ko lang lusot ko lang ni gamay daw good news ini ho. Kundi nga pamangkot ko si mo kay Kapitan Carmona. Pero i-check mo lang sa Action Dela, may result ko no kay na nagwa na man pero may negative no, pero i-check na rin siya personally Action Dela. Sige, Action Bray. Plaman 5 days man siguro ang pagulat ni Cap, no? Carmona, at nga nagwa ang iya siningal sa Action Bray. Ate daw sure na gid kay daw pila gid nga text sa Tonde or nag-chat from barangay Sumag ni nga mga persona ho. Negative si Cap. Pero thank you again sa information ha. Si Cap basiga monitor da Cap ma-interview taga may simo karon na. Sige, Action Brian. Good news para sa mga taga Sumag, kag mga kaiping, mga kagawad, tanan nga mga nakahalubilo ni Cap. Mahimos na Action Brian. Okay, based man niya sa statement ni Cap Carmona, mayroon siya sang close contact or exposure kay Kapitan Distrito nga una nga nag-positive Action Brian. Bayining development para this mahimos ang iya sinima na close contact at ang mga personal na action kay barangay kay adlaw si Cap suno siya nagatinergid sa barangay hall sa barangay Sumag. Katapusan nga balita gikan sa BGC ining update naton sa mga locally stranded individuals nagpanawagan gid City Councilor Cindy Rojas ang chair sang action team on returning non-OFW residents nga kung mahimo ining mga LSI action bribe makomply nila ang mga requirements nga ginapangayo isa ka semana antes ang ila sining biyahe. Kaya ang balik Councilor Cindy may action bribe sa mga LSI kag returning residents nga ara na sa PL tapos manawag sa office nila kag nagapangayo sang letter of coordination. Ang letter of coordination amo na siyang pinakalas nga requirement kaya ginapangayo nga tugutan ka sang Coast Guard nga magsakay sa barko. Action Bribe kaya ang balik Councilor Cindy ang letter of coordination gina-issue na Action Bribe depende sa availability sa mga quarantine facilities naton diri sa may syudad. So sunod siya 1 week antes ang nasining biyahe mas mayo nga mayara sila sang complete nga requirements nga email sa office ni Councilor Cindy Rojas like PNP Travel Authority, ang medical certificate kag ang government issued ID nga mayara nga address nga residente sila sang syudad sa Bacolod kay hindi man Action Bribe isa o duwa lang ka LSI ang nag-inquire sa office ni Councilor Cindy kundi ginatos ni ka mga Bacolodon residents nga na-stranded sa isa ka lugar. Ang tingog ni Councilor Cindy Rojas. Lang ara na sila sa area dayon matawag sila kag ma-message na silang nila letter of coordination hindi sila pagpatakyon. Di lang dyan hindi man lang isa ang gina-issuehan na damo kami bila gina-issuehan bala adlaw hindi actually gina-issue ko na sila by batches. So nagpabalo na ako na the last time nga siyempre ginaambalan sila namon sa email bala pabalo ka mo sa amon before ka mo magbiyahe ihatag nyo na dito amon ang requirements nyo kay amo na siya ang pinakalas na ginahatag namon pagkumpleto ng ila requirement. Meaning if they already have their medical certificate, if they have their ID, their valid ID with the followed address and their travel authority, amo na ang tilanglan ng nila ihatag sa amon yung email. Pag maka-email na sila, then we can give them the letter of coordination. So, ang portion lamang sa interview natin kay City Councilor Cindy Rojas sa mga reminder lang ako baga sa mga LSI nga mga pinuli nga i-secure lang ang mga requirements tubtub nga malakip ang ilang ngalan sa letter of coordination. Isa man na ka bagay nga makabuli gani nga ikaw free ka sa COVID-19 or ano nga sitwasyon para mangin mahapos bala kung isa daw ka simple nga mga butang na mo nga budlay himuon sa Action Dale no? Correct Action Brian. Kaya
balik Councilor Cindy, basta yung mga LSI, tugtog nga may available yung mga quarantine facility, batuno niya ka syudad Action Bray. Kaya mas delikado pa talaga sunod sa yung local transmission sa mga LSI kag OFW nga pag-abot, ina-quarantine, anay, tugtog nga maging cleared sa COVID-19. Yes. Doon sa balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action niyo. Action Day Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale, balita gikan sa Bacolod City Government Center. I hope nga ining weekend lockdown para mag-swab test ng aton sining mga otoridad. Mangin successful ini siya, no? Kagamuning maka-flatten sa aton sining COVID-19 mga kaksyon. Coordination plus mga kaksyon sa tawag naton bla pag-communicate ta. Hindi lang naton pagamiton ni sa tinunto kay ni seryosong gobyerno ta. Kadamo abis ang nagakritisar si Action Oliver. Ano klase ni mga lockdown ni way man mabulig di mo nay. Action Firing Line. Pati na lang kamubla kay gintun-an ini sang gobyerno ta, no? Alangan pakapuya nila sa amo sini nga wala man sila may mapuslan gid. Action Firing Line. After all kun dawaywa ay gitidra naman ta manuya Pero subong ay patigayunon pa lang magsunod kita mga kaksyon. Ang gobyerno naton gihimo gid tikang, no? Gihimo tikang kung kaysa problema ras tawo. Action Firing Line. Pareho sini sa nambal ko na may kadamo sa mga nagabike gihapon kada Domingo bo nagadinaguso iya nagabike iya. Hindi maintindihan kung nga ada mapatay gini sila nga hindi anay maka bike kag maka rides ang ila sini nga mga motorsiklo nga kuntani. Ang pandemya nga inilabay lang ni kung magsunod kita tanan-tanan mo. Action Firing Line. Sa pagkadamo, basketball, may nagahampang sa chess mga kaksyon, may ara pa sa nagabinulang, may nagamadyong pa, may nagapusoy pa. Action Firing Line. Lain pa to kay do iban nga mga opisyal sa barangay na dalasa pa sa madyong. Action Firing Line. Bukabudlay ginisundon sini, no? Anyway, sige, tagaan ta tsansang otoridad ta, no? Bululigan tani para ni sa ikayo na tuntaran. Salamat gid kay Mr. Michael John Sison, no? Sa imo sini nga pag-share diri sa information regarding kay Kapitan Rodney C. Carmona. According to him, kaksyon nga negative, no, sa COVID-19 si Cap Carmona. Good news. Si Madam Stella Alpebeto nag-share man na malyan negative ang result ni Kapitan Villarosa Carmona. Are man ang isa, Richard Tono, Action Bright 28, lockdown ti ang gaobra sa call center, pwede lang na iya makagwa. Pwede kiti kwa na, essential ka mo, mga importante ka mo iya. Basta trabaho nga sa gabihan, pwede gina siya kagwa. Pero, hindi ko sure, i-check tang EO ha. EO lang yun anay sundo naton ha. Kay kapila naman ta nag-lockdown di sa Bacolod, mga call center ta. Bukas to yaga duty to mga utod ta. Ginreklamo pa to kaning mga van gani kay kadamo mga private van nga gin pang-arkilahan sa mga call center agents. Nagreklamo dire ang may ara sang mga permit from LTFRB nga dapat sila yang arkilahan hindi ang mga private nga mga van. Damo na mo, nagreklamo pa na sila. Eduardo Ambos, yung gabi Action Brian, pamatigin kami ni bago si greet ko lang family Abilarde, kag Ambos, kag family Siason, no? Virginia, San Antonio, Oplinda, good evening Action Brian, always watching kami diri, may Celine Holmes, Barangay Estefania, keep safe lang, God bless you Action Brian. Sino naga-discriminate da sa Barangay 18? May ara ko no sa mga naga-discriminate da sa mga may mga COVID da. Dapat malipay ka mo kay way ka mo ya COVID-19. Basi tumapik ni sinyo, madisgrasya gid ka mo. Action Firing Line. Las 8:47. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom ka
pagkasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing,
RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Maayong gabi lang kay Tita Ida Tita Piliedo niya doon di ko makanaw. Rio Sora, no? Dira sa Barangay Blomintret, Banwasang Morsya, no? Si Mami kag Daddy niya nakatutok man sa siring nga mga tiniyon. Kada adlaw, no? Salamat gid mga kaaksyon sa pagtutok sa aton siring nga pagpangalagad. Kay nung Gary dira nagatutok man nung Gary Daruelo and his wife. Magabi man sa kay Roberto Pilisayo, no? Sangba Purok 9, Barangay Sumbag. Salamat. Halin kay Sir Maymay Alagaban, mga kaaksyon. Basi may mapakasal dabla, no? Pakasal, bunyag, na muna aksyonan. Kung gusto mo the best nga photographer, ya kag videographer, aksyonan ang balon mo ko. Amo nang bago ko nga business mo. Balon mo ko kay yung mga mga prenup bla. Pagwapahon niya pagidya mga gapuan niya. Ang nagaplastar da nga mag-asawa. Ga preparar plan ka mo. Antaran nga mga ara sa ulo ya bla sa hunang-huna ya. Puwerte niyang migo ko mo. Sige, dako ni Blair rin sa ako. Nag-iisa lahat kanya-kanya, ngunit di man nagsasama. Ariman kaaksyon, no, ang DTX 500 mayroon sang anti-diabetic properties. Antioxidants sa pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer, no? Mag DTX 5. Mayang gabi lang kay Kano de la Gente. Greet lang ko no sa Barangay 21. Si Chris Vilma Treyes. Good evening, Exxon Brian. May gin-home quarantine diri sa East Homes 3. 3 kabilog tupad sang tubigan bala. Wala pang result sa ila swab test, dugay na ang isa driver ka motorsiklo. Ay gali ka. Iman Baker, Axel Bry, di lang pag oy. Sige, check na ito na. Pero feeling ko sa ilan nga mga sa management nila gina-disinfect na. Jose Mong Caltorilla sa Binalbagan, Merly Gonzaga, Sir Bry, it is written na ara sa Matthew 24:44 and 45, kagara ni sa Book of Revelation, kinanglan nga mag-repentance na. Salamat. Magsel Cabatania, Olmido, Axel Bry watching from Escalante City, Kagawad, Cabatania, and Criza Olmido. Si Robert Yasay Araman sa Isyok, Kawayan. Oras ko kulabos makaksyon na. Upod sa bagos nga pwersa sa Action Radio News Team. Ini sa Action Brian Morden maghilibati ta kuha na buwas ang magyapon ng istasyon kag oras. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon